gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na morning sa bilog nga Panwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado nga malabutan sang signal sang Aksyon Radio. Kamusta na? Abierto na kita, damo na nagapangumpra sa likod sining karon panahon nga maulu-ulanon bangod sa mga low pressure area. Inaya dapat bulan sang Marso, summer na, pero mabatyagan gyapon yutay nga katulutugnaw bangod sa padayon nga pagwisik-wisik sang ulan sang kalangitan. Ang aton patrol
nagalagulad na sa pila ka mga merkado, idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Fred, good morning sa aton mga suki. Good morning. Ari na, ready na ang mga isda subong sa Burgos Public Market. Igahanay, kaginahanay of course, no? Sa aton sining mga kauturan nga luyag man magkarikag magpamalaklon sa Burgos Public Market. Ari kita mismo, no, sa may fish section. Sa Burgos Public Market may mayad nga presyo, Action Fred, nga naglubo. May ara man diri nga nagmahal. And subong sini sa kay ungi Action Fred available diri panit, no? Ang panita gari ngi pila subong? 160. 160 ang panit, mayad siya subong nagnubo, nagliga ni 180 mo. Ang subong sini bulaw ni, no? Bulaw ta tag pila? 200. Oh, medyo nagmahal ang bulaw. Kumpara man nagligan nga 180, pero subong ang available kuan niyo mga mataan tag pila subong 160 subong Action Fred, no? Mataan mayad ang presyo, nubo siya jutay sang 20 pesos as compared nagligad. Sa kay may available sa iya marot. Ang marot ni Action Fred, patikuling ni nga marot mo kay pink ang iya sining nga ikog. Sa kay may pila subong nga atong sining marot may 160 subong, no? Ang presyo sang marot available. Damo pa siya lubo-lubo subong Action Fred. Ang lubo-lubo niya subong kampiyon nun gagmay. Pila ang available ta nga lubo-lubo subong? 140 kilo. 140 ang kilo. Daw ginpakyaw yaw. No, ginpakyaw ni Suki, pakyaw mo gin sir, no? Ang nipis 160 man. 160 ang nipis available subong. Ari pagit kay may ni available ang tuloy ta pre, pila pre? Amon Japon na to 100 ang presyo subong sang tuloy Action Fred, no? Sa ilong kita kay Pare Junior, ano tawag siya ni pre? Gumaan siya. Pila subong ang gumaata nyor? 180 ang presyo subong sang gumaa. Subong siniga hiwa kapanilo man si Dudong subong ya bangros gidang giya sininga mino matag adlaw mo. Pero subong ang lakat sang bangros ta subong dong? 200 per kilo to 190. To 190 per kilo. Amani ang available subong Action Fred nagligad to way kita panalag ko, pero subong it seems nga may nag-abot na, no? Nga panalag ko. Diri naman kay paring Nini. Si Nini ginahiwa subong pagi. Pagi ta subong ni tag pila? 160 ba? Kalabanan majority mga 160 ang kilo, no? Ang konta sinyo Dorado tag pila ni? 160 man. Baw, magambal ito 160. Pagi 160, Dorado 160. Ari na lang basi 160 man ang bilisining kung siya Blue Marlin, no? Oo, tag pila subong ang Blue Marlin mo? 450. 450. Si ano ni nga isda ni? Si Tabaso, bago lang niya gabot ang tabas mo, tagpila subong ni? 160 man. 160 ba? Ito kalabanan sa kay Parinili, 160 Action Fred, no? And ang supply subong sang pangros sa mga isda, takalabanan diri Action Fred, halin naman sa area sang barangay Sibukaw, or rather Purok Sibukaw, barangay Banago, may supply man sang isda. Iniabase man sa pagpangusisa man naton sa presidente mismo, no, sa Burgos Public Market, si Sir Ruben Casipe. Ang supply ta halin man sa Tabaw, may halin man sa Hinubaan. That is why may paglubo sa presyo. O galing kay ti Action Fred, may ara man panalag ko kagiban na dagko man ang presyo ka nga isang pasayon subong Action Fred kay nilit ang supply. Pero ining pasayan ni Action Fred ng putian balang ang dagko. Tagpilang kilo? Tag 400. Bawa. Ang gulugag may gawa? Ang gulugag may gawa Action Fred, ang putian man tag 300 ang kilo. Namin ang gulugag may nga lumpat-lumpat pa bala ng labas kayo gid. Oo. Triska gid. Tawag nila ni Action Fred, no, ng papisik.
Kapisik-pisik pa bala. Kisa namin niya, ginamihimo na sang ibang action friend, especially kung dito sa Banwasang Ilog, kung medyo gagmay, nga kapisik pa, jumping salad. Na tulusaw-saw sa sila makan. Butang sa sinumakan, buhi pa, kag ginakaon, tamis na siya action friend, nami mo no. Ang balariti, dito sa pihakman nga lamisa, sa pihakman nga porsyon, ang balariti, action friend, is 300 ang kilo. Ini bilog, pero ang namin ni action friend, kaya ang balariti, subong namin, isang kampyon mo, yellowfin, kunti may bluefin, may yellowfin. Ang yellowfin, amuli ang tag 300 ang kilo, sang balariti nga yellowfin. Pero kung kiharo na ni siya action friend, kung luya gabi sang bumalakal nga lang mga 1 kilo lang, ati 350. Pero kung bilog kwaon, tag 300. Ang tilapia gani subong tag 180 man ang kilo niya. May gulo da? May gulo. Way ko na makitaan action friend. Wala, no? Lubo-lubo. Lubo-lubo, action friend, may ara. Ang lubo-lubo is 140 ang kilo. Ang lubo-lubo, kampiyon ni siya, imuon nga, kuan bala, torta. So, tortahon bala, action friend, kampiyon man ni siya kag prituhon. Amaning isa sa pinaka-the best subong nga kilo. Rather nga the best nga luto. Ano, sa aton sini nga mga kauturan. So, amaning presyo subong, si Nini Pato, temprano pa man, naglalabay lang. Pag-abot ko, pag-abot ko, bago lang ko kaabot, tindog ka dayon, sila niya, may mga gahulat pa to sa piyak. Puro pangapi upo diri kay Sir Ruben Casipe. So, amo nang sitwasyon subong, no? Ang sang lakat sang presyo sang isda, diri subong sa area naman sang Burgos Public Market. Sa aton mga kaaksyon, hindi gid pagkalipatan nga ang Santon Plus Herbal Capsule, kag ang Mighty C, isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Daw ka namit tula isda, no? Damo lupo, subong ka man gaulan-ulan, namit isampaw sa tinula, gapon lupo ang ibakal ko. Ang pulo mo damo naman, ano? Pwede na isampaw, magtula ka, hindi lang mga bulubarato lang ang isda, nang gabilit ang 450, tag 350. Namin, ang ulob lang, ipalasa mo, so, damo man batuan subong, bulubarato man ang batuan, no? Daw kanamit lang ng pagbakit mo, aso-aso pa siya. Pagkatapos, may pinaksyo kang panit, kumplitos panakot, so sa pagkanamit, wala tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5. Oy, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid, kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante, makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase ina. Kay bisan dito sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitulyo, Bacolod City Health Declaration sa Card Ordinance, suportado ni Gobernador Lacson. Balita Kapitulyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginasuportahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang tikang sang gobyerno lokal sang syudad sang Bacolod nga pagpasar sang isa ka ordinansa ginatawag nga Bacolod City Health Declaration Card Ordinance. Suro kay Lacson, hindi naluyag sang gobyerno provincial nga magpasar sang kaangayman nga ordinansa agod malikawan ang ginatawag nga duplication. Dugang pa ni Lacson, ang syudad sa Bacolod amo naman ang iya siniginatugyanan sa paggadihon sa mga pulisa kag precautionary measures sa mga pantalan sa syudad angot sa kampanya batok sa ding makapamatay nga coronavirus disease 2019. Yari si Governor Lacson. That's good already, no? Anything of the same nature will be a duplication. That's why I even said about seaports, I would like to leave that to the host LGUs, no, to come up with their policies. So, if that is there already, of course we will support that, but there might not be any need to duplicate it. Maduduman nga nagligad nga si Mana ang sanggo nga palungsod sa Bacolod, nagpasar sa una nga pagbasa sang sa nga ordinansa agud to nga pangabayon ang mga airlines, shipping lines, hotels kag establishmento sa syudad sa Bacolod nga i-required ang ila sa di pasahero kag bisita nga magasugid sang travel history. Ini kabahin sa gyapon sa kampanya agud nga mapasiguro kag mapabilin nga COVID-19 free ang bugos nga probinsya. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga kimikal, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa hubing kag presko ga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy Beauty Apor
double pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon, pwede na. Mabakal pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 14-8. Una nga bula resulta, 14 kag 8. Second draw, kadua nga bula, 25-21. Ikadua nga bula resulta, 25 kag 21. Third draw, ikatatlo nga bula, 22-6. Ikatatlo nga bula resulta, 22 kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidungkan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. O, kapi-kapi ka mo na Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Labi na sa may mga diabetes, namin ni siya, kay wala ni siya kalamay, natural sweetener lang. Makabulig pa alerto sa aton lawas kag paminsaron. Gapangapi na healthy pambilog nga pamilya. Labi na sining manugtakop ang klase, kabataan, mga estudyante, basi kung may examination pa sila, paim na sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya nag-aabri ang ilang memorya, daw wala ginatuyo, wala ginakapoy, mapagsik perme. Amuning sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Paim ng kabataan para sa maayong memorya. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan gin niya sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Amo ni ko nga ang porte, ang iya sini natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Puerto, makailintriga na ini ang coronavirus sa iban nga kapungsuran. Di nga kita na yan sa South Korea, 7,000 ang apektado sang coronavirus. Dito sa Italy, 16 milyones ang gin-kwarentina. Bangod sining coronavirus, grabing halit ya sa ekonomiya. Pero ang sa pungsod China ya, amo ini ang makailintriga. Wala ba patay sa kwan? Sa coronavirus, napatay kay humugpaas ang hotel nga ginhimo nga quarantine site dito sa pungsod China, humugpaas, rumagaak, pulo patay. Wala mapatay sa coronavirus pero sa pag-ugpaas ng hotel, patay. Porte, ang pagpangalapkap sini.
Amo ina nga bisan ang pungsod Pilipinas subong amat-amat na ginakonsiderar nga puwerte na kadelikado sining COVID-19. So, extra nga paghalong kay puwerte na kadelikado. Halos na nga lapkap na sa bilog nga kalibutan, bisan sa Cambodia, lambot na. Sa Amerika subong ga paena sa pinakadako nga budget para lang pakigbatuan ining COVID-19. Sa nasiling na, hindi na ini malahog-lahugan. Kinhanglan, dipinsahan gid ang aton pungsod sa sinuman nga makasulod dire. Galing kay ni mga Chinese bala nga gasulod nga gabayad sa immigration, nga pagusto lang, basta malinikit nga kwarta sulod, di takapakot. Basi kung ina sila, isa sa nagabit-bit sang kagaw, isa sa nagabit-bit sang coronavirus kadelikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba. Palanakit sang kalutalutahan, epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sa kabataan, sining matugnaw nga panahon, sakit yan, sakit puson, amo ini ang inyo ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag sumungman emergency inyo gid ini.
mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, una kita, 649, ang jackpot 30 milyones, 30 million. Kombinasyon in any order, 1, 4, 33, 27, 5, 24. Resulta sang 649, 1, 4, 33, 27, 5 kag 24. Sa ilo kita 658 ba? Kadako-dako na sa jackpot, 278 milyones. Pwerte na. 278 million. Maka-jackpot kas ni sus. Galibog ulo mo kung di ka makadto sa bahin sa kalibutan. Nga wala sang coronavirus. Resulta, 9, 38, 17, 54, 16, 53. Resulta sang 6, 5, 8, 9, 38, 17, 54, 16, 53. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Aksyon Radio! Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisapa
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na, Santon Plus Herbal Capsule. Amo ini siya, ang nagatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Kung may bukol, tunawa dayon, kay basi mangin malignan pa ina. Ang goiter bukol sa baga, tumor sang una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera, wala ya problema. O galing, may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, tunawo niya ina. So kung may bukol, tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo siya sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Labi na gid ining panahon subong, hindi mapakta, bisan summer, gaulan, bisan summer, may low pressure area, ti kung mabakod ang lawas mo, kung naka-Mighty C ka, hindi ka dali-dali tapikan trangkaso, obo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. Kumplito gini, kung ikombinar mo ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Kaya wala ni sila gabulag nga duwa gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita, mga balita naton sa City Hall. Congressman Gasataya nagpangabay sa DPWH nga magpagwa sang report kag rekomendasyon angot sa nagluntad nga pagbaha sa Bacolod, tinalikdan nga si Mana. Balita City Hall. Detalye o pod Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Mayong election, Fred, nagpangabay si Bacolod Congressman Greg Gasataya sa DPWH Bacolod District Engineering Office nga magpagwa sang report kag rekomendasyon kasunod sa nagluntad nga pagbaha diri sa mga syudad sa Bacolod, tinalikdan nga si Mana. Sa minsay Action, Fred, nga ginapadala sang kongresista sa makatapos sang media,
iyagin pahayag nga iyagin tugyanan si Bacolod District Engineer Abraham Villarreal nga magpatigayon sa investigasyon, mag-inspect sa mga drainage projects sa mga national roads lakip na sa may Dalan Lacson, Araneta Circumferential Road sa may Banga Corica, giban pa. Nagpangabay siga sa taya sa DPWH nga i-check ang flood walls nga gintukod sa syudad kag ang mga major outfall sa mga nagkanlain nga suba sa Bacolod City. Pero naobserbahan na siya friends ng kongresista nga madasig nga nag-subside ang tubig sa mga lugar nga mayara sang drainage project sa Bacolod City. Kung madumduman, una nang nagpagawa sang press statement ang Bacolod CDR-RMO nga ang pag-ulan nga nabatsyagan diri sa may Bacolod City ang equivalent action Fred sa 3 kaadlaw. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee Mix. Sa aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushing Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Bato sa kidney nag-ung-ung. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon action radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo. Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, lalaki under provision patay matapos ginlutang sang riding in tandem. Detalye sini, upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. May ngag-action Fred patayang isa ka under probation nga persona bangod sa kaso nga murder matapos ginluthang sang riding in tandem hapon sang Marso 7 sa Sitio Pasita, Barangay Sagang, Banwa, sang La Castellana. Ang biktima ginkilala kay Rene Sumadhay, 41 anyos, kag residente sang Sitio Mercedes sa amuman nga barangay kag Banwa. Sunod kay Captain Ramel Bustamante, officer in charge sang La Castellana PNP, sakay si Sumadhay sa tricycle kag papauli na kuntani. Dugang pa sa panaysayon sang tricycle driver nga ginsakyan ni Sumadhay, nanaog na si Sumadhay sa iya tricycle kag maduhol na kuntani isang bayad sang ginpalapitan sang backrider sang riding in tandem kag gintiro una sa ulo kag ginpasunudan tiro sang 4 ka beses sa nagkalain-lain nga bahin sang iya lawas nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Na-recover sang kapulisan sa lugar sang insidente ang 5 ka basiyo sang kalibre 9mm nga armas luthang. Matapos ang insidente, nagpalagyuman ang mga sospetsado sa wala mahibaluan nga direksyon. Sa karon ginatanaw nga anggulo sa pagpatay among anay kaso sang biktima nga murder kag ginatanaw man sang kapulisan ang pamulang ni Sumadhay bangon nahibaluan nagapangayaw ini sa kundiin nga lugar nga may piyesta agod magpamulang. Pamatian naton si Captain Ramel Bustamante. Sa investigation nato no, ini nga to ni biktima no, may previous man nga kaso no, actually under provision isa kay mga 5 years ago. May kaso man siya nga murder no. Nasundan ni siya sang duha ka isa ka motor no. Pagpaglabot sa Sitio Pasita, Barangay Sagang, La Castellana, pagpanaog niya no, pagpanaog niya samtang nagabayad siya sa tricycle, gulpi lang ini ginano, tiro ini siya sa ulo no, yung palapitan. Balitalin sa Nokpo ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entre pagkatapos ini.
Iya namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Ang unod sa mga balita subong sa bilog kalibutan, COVID-19 tanan. Halos nangalapkap na siya. Wala pa gid maliskubrihan kung ano ang itambal sining kagaw nga ni. Purting halit ya sa bilog nga kalibutan. Hindi lang nagkalamatay, hindi lang nga ginakwarentina, kundi ang halit gid susperte sa ekonomiya sang tagsa kapungsod nga ginaigo sini nga kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Aristado ining duha ka mga persona sa separado nga bypass operation nga ginpatigayon sa mga kapulisan ng Bacolod City Police Office sa isa lang ni kalugar Action Fred, Barangay Banago. Alas 12 antak na kay nasang kaagahon bypass operation ang ginpatigayon sa grupo ni Police Major Charles Heber sa Puruka, Lawayan, Barangay Banago. Resulta diri sa pagkadakop man ni Ron Rick Banaban. 29 anyos nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Charles Heber ang tagpamuno sa Police Station number 8. Nag-strike dito sa area naman sa Police Station number 3. Ining subject nila action Fred nga si Banaban. Ang akto nga nagbaliga sang suspected shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno bayer. Diri action Fred sang ginusisa kag nadakpan kag ginusisa pagit sa mga kapulisan. Nakuha sa iya tanan ining anumpa kadalagko nga plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 13 grams, masubra isa ka gatos kalibo, more than mga 117,000 ang bilis ang suspected shabu na recover sang mga kapulisan. Aksyon Alvin. Yes, sir. Sabi ko anay kung nakapamulong-pulong sa Espinido, daw okay to ko no? Tisbong sige gyapon baligyan anay gali. Gyapon action Fred. Banago magyapon. Barangay Banago ato yan, Lawayan. Oo. Labay man ako Aksyon Alvin daw nagkanay-kanay yung Barangay 2. Uno, mayo ang ila sini Action Fred nga kampanya. Duha ka bagay na base kon taga Barangay 2 dito kantos Banago. Sinagambalya nga sa Ilotanoy branch. Branch bala. Uwi ka na sa 2 ang sa Iloco branch Bukaw. Sa Sibukaw Action Fred, may nadakpan man sa basta operation nga patigayon man ang mga kapulisan sa idalon sa Police Station number 3 kagasang kay CDEO. Resulta man diri sa pagkadakop kay Jonel Balyangka, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar sa Barangay Banagoman. Banagoman kay duha ka separado nga bypass operation. Ang ginpatigayon makamana nag-strike ang grupo Neber sa area sang Lawayan Banago. Ang CDEO kagang Police Station number 3 nag-strike man sang ila sili nga operation daraman sa area sang Sibukaw Barangay Banago. Tulta diri nga pagkadakop Action Fred sang mga kapulisan sining subject nga si Jomel Balyangka. Sa area naman Action Fred sang Police Station number 4 apat man ang nagkaladakpan. This time hindi sa bypass operation sa illegal nga droga, kundi sa illegal nga panahor sa area sang Cityville Subdivision Barangay Estepania. Dakpan diri si Bernard Baradan, 27 anyos, Brian Cordoba, 27 anyos, Eugene Lerion, 43, kag ining si Carlo Lombria,
29 anyos, lunsay nagapuyo ni siya sa barangay Estepania diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Reynante Humugan, ang hepe sang Police Station number 4. Ini nga apat na aktuhan gid sang ila sini nga grupo led by Police Staff Sergeant Wilson San sang alert team nga naga-engage gid no sang Caray Cruz kung tumbo sa di nakuha sa ila position kag control ining 3 ka pisoson nga silbing Q-coin kag ang kwarta 480 pesos silbi nga bet money. Dili nga apat action Fred ang priso man sa custodial facility sa station number 4 kag nagapangatubang sang kaso violation sang PD 1602. Ning balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54. Taasubong ang dakpanay, illegal drugs, illegal gambling. Umayon na tayo itong resulta sa Managoto. Anong resulta ya? Resulta, sige baligyaanay siyabo. Ay, porteo. Mabalik kami pagkatapos ni. Live. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,